Pabakuron pagid sang Department of Social Welfare and Development ang mga programa kaangay sa nagabulig sa mga tawo nga nagapuyo sa karsada. Inibagod ginapaabot ang pagtaas sang numero sang nagapakalimos o kung nagapangayo kayo sa siningabulan sang Disyembre. Sunod sa DSWD ilang pag-abot program nakabulig kag naghatag sang assistance sa kapin 10,500 ka mga pamilya sa o kung nag-i-star sa kilid sang karsada sa sabong tuig. Sa isa kapahayag ni DSWD spokesperson, kag Assistant Secretary Irene Dumlao, inapaabot nilang pagtaas ang insidente sang pagpakilimos sa karsada sa tiyon sang Paskwa. Gindugangan niyang importante nga mabuligan kag maprotektahan ang nining nga mga sektor na binang kabataan batok sa pagpang-abuso kay iban pa nga peligro. Ginpahayag niya nga ang pag-abot program nagatuyo nga buligan kag giyahan ang mga pamilya kag individual nga yara nagaliho-liho sa karsada para makabaton sila sang safe kag mas maayo nga kabuhi. Sa karon kabulig ang programa sa 1,276 ka kabataan nga yara sa karsada. 1,874 ka mga individual nga yara man sa mga dalanon kag ginabanta nga 7,380 na ka mga pamilya ang ilang na buligan ilabi ng mga wala sang puloy-an.